Ginlonsar na ang libre nga dialysis center sa Iloilo Provincial Hospital nga ginakabi nga dako nga bulig para sa mga pasyente nga nagaantos sa sakit sa kidney. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Alberto Cordero, Chief sang Iloilo Provincial Hospital, iya ginpayag nga bangod sa nagadamo nga kaso sa chronic kidney disease nga nagakinahanglan sang regular nga dialysis, dako gid nga bulig ang pag-abri sang dialysis center sa Pototan, Iloilo. Nagpasalamat man si Cordero sa Iloilo Provincial Government bangod natigayon ang pagtukod sang dialysis clinic nga makabulig sa maramo nga pasyente sa nasambit nga banwa amo man sa mga kaiping sini nga kabanwahanan. Sunod pa sa iya, may ginpatuman nga scheduling system para sa mga pasyente agud maorganisa ang pagserbisyo sang among nga dialysis center. Karayuan man sa programa nga mapanubo ang gasto sa mga pasyente nga nagakinahanglan sa nga dialysis bangod libre ini nga serbisyo nga ginahatag sang gobyerno. Ang benepisyo mahatag sini sa aton nga mga pasyente is do not endure mga unnecessary expenses in going to sa dialysis center which is mostly situated sa Iloilo. Kaya mabudlayan sila biskan sa ila transportasyon lang. Mabudlayan aton pasyente. Kag may ara mga pasyente nga kung sa isa ka semana katatlo sila. Pero ang bayad sa dialysis na shoulder man ni PhilHealth bali wa ay sa out of pocket. Sa aton diri sa IPH kanabalaan ko in partnership with Healthway Medical. Sila mag-operate sa aton clinic, sila mag-operate, diri sila ma-situated sa hospital sa Pototan.